Mga puso, pila ka mga motorista nagakabala ka na nga maglapaw sa 100 pesos ang presyo sang gatong. Ikaapat nga semana nga oil price hike, ipatuma naman buwas. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Nag-umpisa na ang paglaba sang pila sa mga gasoline station kay inasang aga tubtub subong nga hapon. Inibangod nagahingagaw na naman ang mga motorista sa pagpa-full tank antes ipatuman sa buwas ang oil price hike. Kung matabo, madugangan naman ang presyo sang gasolina sang 50 sentimos, 1 peso and 65 centavos sa presyo sang diesel, kag 10 sentimos naman kada litro ang dugang sa presyo sang kerosene. Nagakabala ka na ang mga motorista bangod malapit sa 100 pesos na ang kada litro sang gatong. Apang asa na lang sa kumod ang mga driver. Sakit hindi mo ito kami mo, pwede ka na kami mo, pagkasakyan. Ngamon kumpanya mo man na batyaga na mo na driver ito kay sakit na gid. Nga kata pagsaka. Ang iba nga motorista luyag nga dulaon na ang excise tax sa petroleum products bangod sang dugang nga palasanon nga ila ginapangatubang. Kabalaka man mami kay iti siyempre gapakinanlanon man kami adlaw mo. Hindi lang ang isa ka transportation ang gamot tanan man kaya ato mga balaklon mga kung ano ano na lang nato ni man anong maayosin ni man di ba amo kanina pabor ko to nga ilang nga gin-propose nga dulaon lang ano yang aton nga tax sa fuel para maganubo kay way ni siya ta way kita sini siya mahimo mo. Sa datos ng Department of Energy as of June 21, nagsaka ang presyo ng gasolina kada litro sang 29 pesos and 50 centavos, 44 pesos and 25 centavos naman kada litro sa crudo, kag 39 pesos and 65 centavos naman kada litro sa kerosene sa pagsulod sang tuig 2022. Upod Crimel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.